Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 26 na bulan sang Pebrero tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalabati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, public consultation sa proyekto sang DENR agud malubad ang baha patigayunon sa EB Magaluna subong nga adlaw. Councilor Lopez nanawagan sa publiko suportahan ang liwat kapag patuman sa no segregation, no collection policy. New People's Army nga nadakpan sang Philippine Army sa banwa sang Manhuyod, Negros Oriental gintudlo sang pumuluyo sa otoridad. Negros Oriental Police padayon pa ang investigasyon angot sa pagpatay sa Bayawan City Councilor. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga, ginfile na sa Kamara ang House Joint Resolution numero 28 para palawigon ang validity sang franchise sang broadcast giant nga ABS-CBN. Sa dalom sang Joint Resolution ni Cebu, Congressman Raul Dilmar kinanglan i-extend sang Kongreso ang validity sang existing prangkisa sang TV network tubtob Hunyo 30 tuig 2022 o kung tubtob sa pagtapos sang 18th Congress. Sa karon, ang sinabtanay nagainit naman sa tunga sang Kamara kag Senado. Samtang ang House Speaker nga si Congressman Alan Peter Cayetano nagpalayag nga mas maid-id kag mas mauluatag kuno ang ila sinipagpatigayon sang committee hearing pag-abot sang nagakaigo nga panahon. Karon ginapanawagan ang tanan-tanan nga mag-submit sa ila position papers agod suguran ang among pagpakighinunanon sa prangkisa sining isa ka higanting television network. Nahibalan, ginfile ni Senador Franklin Dillon ang hagna naghatag sa Kamara sa nagakaigo nga panahon agud talakayon ang prangkisa sa among TV network. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Mabalik kami
pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinugsang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala. 4:50 na morning, bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental, sa mga merkado nga subong amat-amat na ginadagsa sang mga bumalakal. Daw hindi na masyado kabugnaw ang uyop sa ngangin amihan, daw gapatimaan na nga daw gasulod ng summer sa bulan sang Marso. Ang amon patrol padayo nagalagulad sa pila ka mga merkado diri sa dakbanwa sa Bacolod. Nagabugtaw na kamo, are, ang mga presyo sang nagapanguna nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Yari na ang mga nagapanguna nga presyo subong sa isda sa merkado diri sa Burgos sa public market. Nagtaas gid no ang presyo sang mga isda subong diri sa Burgos public market. Amo ni ang saka panaog nga presyo, Action Fred. Unlike sa baboy nga naga-maintain lang sa 200, ang manok 140 to 150 depende sa cutout no. Diri, Action Fred, ang presyo subong sang isda no. Ang matanta subong kay pare Junior pila ning matanta? 180 no. Ang kilo. May marot si Marot nagpakita na. Oo, si Marot tagpila subong. 180 man. 180 subong no. Ang presyo subong sang Marot nagligad to 200 subong, medyo naglubo siya no. Into 180. Ang Bangros maintain sa gyapon ang supply diri sa Burgos sa public market. Si Dudong pila subong si Bangros ta subong. 200 to 190 per kilo. Ang per kilo po sing ganun 190 kaga 200 pesos kada kilo no. Si Bupit ang available sa iyad gagmay ni nga tuloy, pero kung gagmay nga tuloy tawag tani pet taminsot taminsot ang taminsot ya tagpila subong 50 50 lang. 50 waning pinakabarato subong siyempre. Taminsot pero gagmay ni siya. Sakay unggi ara subong ano ni siya ngi? Dalinuan dalinuan mo subong pre tagpila? 240. Sa lamisan ni ungi ari man sa iya ang tuloy, may Bangros man halos nagapareho man ang presyo, Action Fred no. Ari man subong sa kay Maymay, available sa kay Maymay ang
lubo-lubo, pre. Oo, nagligad to 160 ang lubo-lubo mo. Subong yatag pila subong? Tag 140. Ah, nagnubo siya. Mayad na sa subong. Oo. Oo, amat-amat siya nubo sa sa lubo-lubo mo. Ang niya, ang bulinaw. Oo. Tag 160. 160 so maintain, no? Nagliga to 160 subong 160 man Action Fred. Nagpakita gid man Action Fred ang panalag ko pero isa lang ka klase sang supply sa panalag ko. Tuna ang available sa kay nini. Ang tuna ta pre tag pila subong? 400. 400. Oo. Daw kapon kag nagliga to adlaw ay kag display nga isda no? Why zero. Oo, zero. Subong at least kahit pa paano may ara na. Ara na. Oo, nagpakita na ni sa Action Fred. Sa piaktol nga lamisa, nagpadulong kita dito Action Fred ang presyo subong sang tilapia 180, nagtaas to 20, nagligat to 160 lang. Pero subong yaw 180 ang kilo. While ang lukos, sus, pagkamahal man sa lukos, nagligat 280, subong 300 na ang kilo sang lukos. May lapu-lapo to kagina Action Fred. Namin siya lapu-lapo mo. Ang lapu-lapo 300 man ang kilo. Dito na yan sa kay Bibit ang pasayan. Wala mga kasagda, pasayan. Ang pasayan Action Fred may aragid man pero kamahal 400 ang kilo. Pero lagko. Dagko na siya Action Fred. Iniblang daw tudlo ka dagko na ni siya. Putian. Putian ni siya. Oh, 400 siling ko medyo mahal. Manami, masang gulugag. May lang naman lang pisik-pisik pa. Oo. Namin na siya Action Fred. Pero ang tawag nila diri nagligan ng papanggot ko ng gagmay nga kapisik-pisik pa. Ang tawag nila tanga ang tawag nila nga isda nga rather sang pasayan. Ato yan nagliga to medyo burubado to. Nagdalagan pa to yan sa 360. Basta buhi pero namin siya Action Fred kilawon gid no. Kuan sa Action Fred ang punaw the same ang presyo niya is 80 ang kilo. Pero atong gagmay lang kasag, crablets, hindi available sa mong, no? Diri sa area sang Burgos public. Wala man panit. Wala panit. Ang panit to siling ko kaginya daw wala nagpakita si panit. Why supply sang panit? Actually, ang supply ta subong gali Action Fred nagikan man sa Barangay Banago. Ang mo lang na supplier ta base kalang dugay-dugay. Ang supplier ta nagikan man sa area sang Tabao kag Banwa sang Hinubaan base dugay-dugay maabot no. Kay kunda mo display sang isda di nagaamat-amat man na siya barato galing kay Tikbas na jutay gani at is medyo mahal-mahal ang presyo sa isda nami kung damo supply mo para mag-control good pala Action Fred ang presyo sa isda. So para Action Fred naman ni ang pinag-latest presyohan ay ang isda diri sa area sang Burgos Public Market. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Nami ipamahaw subong itlog nga pula bla, kiaran mo kamatis bla, kag sibuyas Bombay, do mo nang ilapulo pangita sa ginawa ko. Galing ko may ulo arthritis kat ikudraman, basta pait, hindi gani Bisaya nga ginamos bla. Baklan mo kalamunding, baklan mo siya ng demonyo bla nga perte kakangkahang katumbal. Sa una ko di ko titot, subong niya demonyo na, lagod-lagko na siya, pero isak bilog, portes pagkakahang. Kuwari man katumbal imo yung sa pagkakahang, ga panagitlen ka mo, sang kakahang. Do ka namit, tapos may kalokalo, kablabaw. Do ka namit, ipuli, kag maghimo sang kalokalo. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon, pamasyar ka mo dira, komportable, matinlo ang Life Extension Clinic. Sigurado, maserbisyuhan kamo. Langkoy bakal kamo sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ining pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone.
ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay sa kanser, kagalo 105 kapamalatian ang numero 1 nga life extension vitamin D3 sa Amerika. Kagkaipi nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kaalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sa opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This time. Ang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala. Ta naton sa Kapitulyo, public consultation sa proyekto sang DENR agod malubad ang baha patigayunon sa Ibi Magaluna, subong nga adlaw. Balita Kapitulyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead.
May mga alas 10 ang atak na subong nga aga, may public consultation nga pagpatagayunon sa munisipyo sa Banwa sang Ibi Magaluna nga pagatambungan sa mga local officials kag representante halin sa Department of Environment and Natural Resources o kon DENR may angot ni sa proyekto. Proyekto ini nga pagpaninlo sa kasubaan sa nga Banwa para mapaganhagan ang nagaluntad nga baha. Mangin kabulig man sa sari nga proyekto ang taga Department of Public Works and Highways, Transportation, Environment and Natural Resources, Interior and Local Government, kag ang Terra Development Corporation nga mo ning private corporation nga gintasked sa pag-implementar sa among nga proyekto sa idalom sang public-private partnership o kon na PPP. Ang Ibi Magaluna amo ini sa ang una nga Banwa nga patagayunan sang sari nga proyekto nga sa ulihi ka-implementar sa bugos nga isla sang Negros. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hiroboya o nasa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Nakabakal na kamuhabon, 100% natural, habon wala sa ginsimpon nga chemical, puro-puro kag hindi makahalit sa panit, amo ini siya. Ang Santon Plus Herba nga habon, puno ini sang whitening formula, batok sa mga dark spot. Santon Plus Herba nga habon, uy, maayo ini, magpaputi sang aton panit, siko, tuhod kag inyo ilok bala. Santon Plus Herbal Soap, Healthy Beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ang kutis kabago bintulokon? Santon Plus Herba nga abon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga abon mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tag sa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 22-38. Una nga bula resulta, 22 kag 38. Second draw, kadua nga bula, 13-22. Ikadua nga bula resulta 13 kag 22. Third draw, katatlo nga bula 25-6. Ikatatlo nga bula resulta 25 kag 6. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Babalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala,
paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ipa-aksyon mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-aksyon mo! May dapat pahibaloon. Ipa-aksyon mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-aksyon mo! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Oh, kapi-kapi tanay, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Sa may mga diabetes, patok ini, kay wala ini kalamay, natural sweetener lang. Nagapangapi na bugos nga pamilya, healthy pa kamo.
pwede pa sa mga estudyante labi na gid kon may examination. Kinagaabri ang ilang memorya, daw wala ginakapoy, daw wala ginatuyo. Mapagsik permi. Hindi ka mo magkabalaka. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, non-acidic, non-addictive ini nga kape. Di sa mga kauturan naton, nga magpangapikapi din na kamo sa Dr. Alfred's Green Coffee. Loaded pa ni isang phytonutrients, panawag sa iya natural colon cleanser. Kaya kung matinlong inyo colon, malayo kamo sa masakit. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Chersan Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:13 na balikanta ang aton patrol sa sini nga mga tinion, mga balita nga natipo nila, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik nga pagpangalagad ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon, Fred, ginabulong karon diri sa Regional Hospital in 20 anyos nga lalaki matapos na aksidente sa area sa Barangay Mandalagan, mga 1:30 antak na sinila mga kagahon. Ang biktima diri kilala kay John Nico de la Costa. Nagapuyo ni siya sa Estancia Subdivision, Barangay Mandalagan, diri sa syudad sa Bacolod. Ini siya ang nakaangkon sang pila sa iya sining agtang may pila sa tiyan subong man. Sa iya sini nga tuhod now sa record sa Regional Hospital in Victim Action Brad ang gindulong diri no sang Amity matapos nga na aksidente. Unconscious ni siya sang unang gindangat diri sa Regional Hospital, pero sang naurumpawan na Action Brad na ini siya ang naging kilala na kay John Nico de la Costa. Sa dugang pagid nga balita duhaman ka mga persona Action Brad tuyo magpangilmatay bangod lang sa problema. Unahon ta sa area o kung sa barangay Tangob diri sa siyudad sang Bacolod, isa ka 40 or rather 36 anyos nga lalaki ang tuyo man magpangilmatay mga alas 10 antak na kagabi, pero mga launa nagindangat diri sa Regional Hospital. Diin ining insidente na tabo diri sa area sang Villa Esperanza. May lagop pa sa liog ang gining 36 anyos nga lalaki. Diin sunod diri sa bayaw sang pasyente. Ang ginhalinan sini sang tuyo magpangilmatay bangod ang iya sining sa depression balaction Fred. Tungod ang iya sining asawa ato dito sa abroad nagaobra and nahidlaw posible ni Action Fred. Ang ginimo diri ginigot niya ang iyang kaugalingon sa gamit ining PC bala. Naginigot sa balayan. O ti ang natabo diri Action Fred. Na maayo lang kinakita sang iya sining bayaw nga nagakabit-kabit na balayan sang ila sining puluyan diri sa Villa Esperanza, Barangay Tangob. Ikaduha nga tuyo magpangilmatay diri naman sa area sang Tubuso. Ang rason diri Action Fred, away mag-asawa. Yining lalaki nagapangidaron sang 58 anyos. Nagapuyo ni siya sa Barangay Poblasyon, Banwa sang Tubuso. Tabong ining insidente tuyo magpangilmatay mga alas 7:30 antak na kagabi. Pero mga alas 11:50 na nagyandangat diri sa Regional Hospital. May lagop man siya sa liog. Sunod diri sa asawa sang biktima. Nag-away ni sila mag-asawa kay bangod lamang sa issues sang utang bala. And ang natabo diri kay tikay kumo nag-away ni mag-asawa sus ang lalaki nagpahubog. Ang natabo diri sang nahubog na ang nakainom abi ang ining biktima. Ekta sa ila sining kamalig. Diri na lang Action Fred. Nakitan man sang asawa sining kabit nas palayan. Ang iya sining bana, mailang kay na tap na. Naingagaw. Naingagaw. Hindi man nakakuha mag-suicide ka, bago may utang ka. Anong guwas na? Mintras buhay kang bayran mo gina? Gani man, galing kay ti away mag-asawa bangod sa utang, ati ng lalaki, nagpahubog, ati isang nagpahubog, tuyo man magpangilmatay. Amani Action Fred, no? Ang mga balita,
nga gindang at kung na mga pasyente nga gindang at Tiris Regional Hospital. Balita sang patrol, by the way, sa aton pinalanggang nga mga tagpanamati, hindi gid galing magalipata ngang Santon Plus Herbal Capsule katong may TC sa ini the best nga kombinasyon sa ikaayong lawas. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:18 na. Di kung may utang ka, ma-suicide kay mo. Di, ibilin mo sa kalisod ang nagkalabilin mo nga asawa kag kabataan na. Ikaw ya mapahuway na, sila ya amo mga tubang sa problema sang kautangan. Pero kung buhi kaya, mapangitaan na mi Diyos nga amat-amat mabayaran mo. Wala man niya sang nabilanggo sa utang kon, nagapromisa lang. Bisan utay-utay, bayaran. Ay, puwerte ho. Resulta sang luto, pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang luto, 3. Una kita 658. Dako-dako ng jackpot to. 235 milyones na. 235 million. Ang kombinasyon in any order. 46, 14, 25, 29, 57, 45. Resulta sang 658, 46, 14, 25, 29, 57 kag 45. Sa ilo kita, 649, ang jackpot, 16 milyones, 16 million. Kombinasyon in any order, 42, 9, 6, 46, 3, 23. Resulta sang 649, 42, 9, 6, 46, 3 kag 23. Ikatatlo, 642. Ang jackpot, 11 milyones, 11 million. Kombinasyon in any order, 22, 16, 42, 3, 5, 38. Resulta sang 642, 22, 16, 42, 3, 5 kag 38. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bakulog nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Madasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Santon Plus Herbal Capsule. Number 1 ini nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa aton lawas. Goiter ka man, tumor ka man, bukol sa baga, sa una ginapaoperahan ini. Ang pagpaopera okay man, o galing may agi, may pilas, may pinalian, sa Santon Plus Herbal Capsule, ang mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas, iya ina tunawon. Mas mabaskog pagid kung ang Santon Plus Herbal Capsule i-kombinar nyo sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Amo ni siya nagapabakod sa lawas nyo, sa inyo immune system, nga hindi kamo dali tapikan, balatian, ilanat man, sipon man, ubo, trangkaso, kag iban pa. Sa pagkulokambyo sa panahon, kung mahina ka, tapikan ka dayon balatian. Pero kung naka-Mighty C ikaw, mabakod ang lawas, mabakod ang immune system. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, wala ni kabulag, gaupod permi, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, mabakal na, pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan, pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na dire kita. Councilor Lopez nanawagan sa publiko nga suportahan ang liwat nga pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Detalye po kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong action no Fred, aminado si Bacolod City Councilor Carl Lopez, ang chairman sang Committee on Environment sa Sangguniang Panglungsod, nga hindi mahapos sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy sa maabot nga Marso 1. Rason action Fred, nga nanawagan si Lopez sa publiko nga liwat suportahan ang pagpatuman sang sininga pulisa. Ginpahayag ni Lopez nga mabudlay ang ini nga kampanya bangod na anad ang mga tawo nga wala ginapain ang ilang mga basura. Ginpatahag sang konsehal action Fred nga
nga kinahanglan mapaina ining mga basura bangod kun hindi mas madasig nga mapuno ang cell number 2 sang sanitary landfill dito sa may barangay Felisa. Damlag lang ginpahayag ni Vice Mayor Elcida Familiaran nga sa bulan sang Marso natala na action Fred nga i-turnover ang cell number 2 sa syudad kag hindi na pagkolektahon sang IPM-CDC ang basura nga wala na segregate. Pangayot na sang bulig sang aton pumuluyo para ni kayuhan naton. Kay kabalo ka kung hindi naton ni pag-segregate dugay-dugay in 1 year puno na tong cell. Dapat yan si City Councilor Carl Lopez. Sa mga kaksyon naton nga nagapangita sang kaping healthy para sa aton ikayong lawas, akon gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Bangod ang Life Extension Coffee Mix mga kaksyon, isa sa mga ingredients ni ang mangosteen fruit extract nga puno sang antioxidant properties for healthy cell function kag pinakasikat nga vitamin D3 nga ginatawag man nga miracle vitamin hormone nga may benepisyo sa halos 17 kasaysaing cancer kag madamo pa nga health problems. Kada aga hugali ang pag-inom sang Life Extension Coffee Mix, ang pinakaunang kape nga mayara sang vitamin D3. Mabaka sa Life Extension Clinic sa J7 Building, Lacson City, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang aksyon niyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:34 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Bato sa kidney nag-ungo, gipagawa. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Muling.
Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita, MPA nilakpan sang Philippine Army sa banwa kuno sa Manhuyod, Negros Oriental, kay gintudlo sang pumuluyo sa otoridad. Si Aksyon Eden Aboso may report. Aksyon Eden, please go ahead. May nag-action Fred Ginbulgar ni 303rd Brigade Commander Tensio Pasaporte nga pumuluyo ang nagtudlo kay James Casusi Abrasaldo, 29 anyos na miyembro sa New People's Army nga nadakpan sa Pebrero 23 sa sitio Malangsa, Barangay Lamogong, Banwa sang Manhuyod, Negros Oriental, kag nakuhaan sang Granada. Sunod kay Pasaporte, importante ang papel sa pumuluyo sa ilang kampanya kontra sa insurgency, bangod sa ilang kooperasyon sa pagtudlo sa mga NPA, mas madasig ang pagpapas ng sininga problema. Dugang pa ni Pasaporte, ilaman, ginpasiguro nga safe ang mga informant o kung mga nagahatag sang ilang tip. Palayag ni Pasaporte, iningatikang ang nagapakita nga hindi naluyag sa mga pumuluyo sa mga miyembro ng NPA, bangod sa padayon ini nga nagapangayo-ngayo sa pumuluyo sa lugar. Ang ining balitang dulong sa inyo sa DTX 500. Ugali ang pag-inom sa DTX 500, kaya ang DTX 500 na may tatlo ka anti-diabetic properties, charantin nga nagapanubos ang glucose, routine nga nagakontrolar sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Mas namin inukdan nga sa pag-inom sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, nag-edukar, nagabalanse kag nagapabakod sang aton immune system, kinatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pang kabalsian. Kagang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, manami manini nga antioxidant nga vitamin para sa mata, kinahatagan sang alibyong nagakurap-kurap na mata, katarata, kag glaucoma. Balita listan na po ang ka-action ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Negros Oriental Police padayon pa ang investigasyon angot sa pagpatay sa Bayawan City Councilor. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga-aksyon na Fred padayon pang investigasyon karon sang Negros Oriental Police Provincial Office o Norpo sa pagpatay kay Bayawan City Councilor Alex Tizon, tinalikdan nga simana. Sunod direct kay Norpo Director Police Colonel Julian Intuma, ilag natunan karon ang kuha sang closed circuit television o kon CCTV sa din na ini ang posible makahatag sang dalan agod nga makilala ato mga suspitsado. Una pa lang, may mga persons of interest naman sila. Apanggil pa siguro pa nila kompletong ebidensya antes magpasaka sang kaso. Nagpabilin gihapon nga mga motibo action Fred, trabaho sini una nga pagkapulis subong man ang pag-intra sini sa politika. Ginako sang asawa sang biktima nga sadtong napulo na katuig na kaligad, may nabaton na ginman nga pamaog sa kabuhi ang napatay. Yung may attempt sa kanya daw noon, yung yung sayang pulis na gano'n nga, marami siyang napakulong doon sa kuwan din, yun na nga, yung nag-counselor na siya, nakita niya may attempt talaga sa kuwan na buhay niya, kaya nag-ingat talaga to sila. I see. Dahil Madumduman si Tizon, ginlothang inis ang riding in tandem suspects, samtang nagamatiyo sang iya kaugalingon nga salakyan, pauli sa ila sinipuluyan sa barangay Villaruel sa Uman nga syudad.
Inang balita, ini sa Aksyon Brian Mordenaga Report. Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred Isaac arestado ining is 20 anyos nga dalaga. Matapos nadakpan Aksyon Fred sa mga kapulisan, nagbaligya sang suspected shabu. Ano, dalaga? Dalaga 20 anyos. Uy, sa di nga lugar ni? Sa Barangay 20, Siyudad sa Bacolod. Sus, dalaga, 20 anyos? Oo. Nabaligya siya bo? Baligya siya bo. Ang subject kagang suspect diriging kilala kay Rogelyn Calalang. 20 anyos, nagapuyo ni siya sa Purok, Dawis, Barangay 14 sa Siyudad sa Bacolod. Pero nagbaligya sang suspected shabu sa Barangay 20. Ang nag-operate taga Police Station number 5. Sunod diri kay Police Captain John Christopher Masangkay, ang hepe sang Police Station number 5. Samtang yara sila sa Purok Abogado, Barangay 20, diri sa Siyudad sa Bacolod, na aktuhan sang ila grupo nga nagbaligya sang suspected shabu ining si Calalang sa isa ka pulis nga nagpakuno-kuno bayer. Di positibo Action Ped sang ginusisa. Asus kay nakuha pagid sa iya Action Ped ining isa ka elongated plastic sachet sang suspected, or rather isa ka bulto sang suspected shabu nga ipaaman pa 7 ka elongated plastic sachet sang suspected shabu. Karon ining si Calalang ang detained o detenido karon sa custodial facility sang police station number 5. Sa dugang pagid nga balita, ginaresto man ining 64 anyos nga lola pagiman sa warrant of arrest. Ang kaso diri, ang kaso sini pagpangawat. Ining suspect ang gaging kalala kay Salvacion Viajidor, nakapuyon ni sa Bangga Tutong, Barangay Felisa. Nausunod diri kay Police Major Jovel Sidel.
ila sining gin-aresto ining si Biyahidor sa kaso nga pangawat diin ang warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Remio Rojo, ang presiding judge sa Branch 5 sa MTCC diri Ciudad ng Bacolod na pitsahan December 9 of 2019. 6,000 o kung 6,000 ka pesos ang piyansa para sa temporaryo sining kahilwayan. Samtang sa downtown area action bedo, dismayado man ang 54 anyos nga taga Pangasinan sa Luzon Action Pred, Northern Luzon, matapos nga kawatan sa cellphone kagabi. Ang tagreklamo diri kilala kay Eduardo Hobella. Nagapuyo ni siya sa San Fabian sa Banwa o kuna sa probinsya sang Pangasinan. Diin nagpa-record ni siya sa mga kapulisan sa station number 1 matapos nga nakuha sa iya ining cellular phone sini kagang iya sini nga wallet nga may unod kwarta kag importante nga pagkabutang. Balita report sang patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita,
pod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbi. Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na. Sa aton aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.